Duha ka persona nga nagapanghimo sang peke nga government ID kag driver's license. Arestado sa traffic operation sa Bacolod City. Sa Pedrezo may nagratsa ng balita. Nadakpan sa akto nga nagapang-imprenta sang peke nga driver's license ang iniga babayi. Sa isa pa ka video, makita kung paano ginaplastar sang babayi sa computer ang peke nga ID antes i-print. Kuha ang ininga video sa ginpatigayng entrapment operations sa katapos ng LTO-NIR kag kapulisan sa isa ka stall sa sulod ng establishmento sa Bacolod City. Ginkilala ang babayi kay Alice Jill. Arestado man ang iaupod niya sa LS Mark na nagasurvey fixer sunod sa otoridad. Kaya na nagwa, no? Na as fixers, i-process nila sa LTO ang imo nga driver's license, sila na bahala tanan. Kaya gali, pinadala nila dito sa pagpangprinta sa mga piki nga lisensya. Magluwas sa peke nga driver's license, natukiban nga nagapanghimo man ang mga suspects ang peke nga government IDs. Madamo sang nagakainganyo nga magpahimo sa mga dokumento sa duha ka suspect bangod barato kag madasig suno sa kapulisan. 1,500 ang ila transaction. During sang operation, may nakalinya to nga mga gina-process nila. 30 minutes to 1 hour mako mo na. Magapangatubang ang duha sang reklamo nga falsification of public documents kag paglapas ng Section 31 sa Land Transportation and Traffic Code of the Philippines. Upod kay Herald Eka, Aileen Pedreso ang naga. Ratsada!